Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:03 na maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Action Bright sa aton mga listeners, mayong gabi, no? Ari lakat sa atong tiyempo, sining gabi, Lunes, kita karon Nobyembre 2, tuig 2020. Ini si Bagyong Rolly. Ginapaabot ni siya manuguwa ni sa aton par sa buwas sa aga. Kag inang ginabana ni siya ma-downgrade o kung ma-weaken ni siya sa isa lang ka-tropical depression o kung category 1. Kay tukon nga daw hindi favorable ang kondisyon sa iya palibot. Ang dito lang ang nag-aapekto karon amo ni ang mga lugar nga napaidalom sa tropical cyclone warning signal number 1 amo ni ang mga lugar sang Batanes, Babuyan Island, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag ang northern portion sang mainland Cagayan kag Zambales, kag ang sa mga coastal waters nga mga hazards ato man sa extreme northern Luzon, no, may antad din siya karon sa distansya kapin sa 195 kilometro sa nakatungdan sang Subic, Zambales. Ari siya sa 14.8 degrees north, 118.5 degrees east. Nagagiho ni siya sa kada sigun nga 20 kilometro per ora pa nakatungdan kung westward. Nagapabilin lang niya nga ang ginadala yung kabaskugon nga hangin nara sa 65 km per ora, nagamadlos ini siya masobra sa 80 km per ora. Kagtanan nga wind signal daw gin left na sa pag-asa. Sini nga hapon. Ang mga lugar nga ginbilin niya si Kwan gali, si Tropical Storm Sione, no? Si Sione, ari ang nagasunod sa iya. Babaw ni siya galing Action Bright, no? 655 sa 155 kilometros east of Calayan, Cagayan. Babaw na nagina siya, 19.5 degrees north, 127.7 degrees east. May puwersa man ini siya nga hangin, 65 kilometro per ora, magapariya sila. Nagamadlos man siya 80 km per ora. Kag nagagiho niya siya northward kung pakadto sa naminan sa sulod sang 25 km per ora. Ginapadagan naton ang kursor naton daw matimbuok ni siya pakadto Formosa kung Taiwan. Pero sa katapusan daw
manaog siya. Diri na siya malabay sa Batanes, no? Babaw Okay. Batanes. Balintang channel o Kunbasi channel. Inang boundary naton sa Taiwan la. So si bagyong Sioni ni may ara siya nga ginbilin sa mga lugar Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, kag Ilocos Norte nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Ini na naman niya si Rolly, ginbilin niya di sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan o kung Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Aha. ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Yung partida nila nga duha, pareha sila. Tropical storm, no? Ang maayo nga tiyempo baw sinaputi nilang Metro Manila kung kagabi. So kung maayo ng tiyempo sila, Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong pungsod, may pag-uungguom yang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may naligwin lang ini nga mga pag-ulan halin sa localized thunderstorms. Do kagabi ginalantaw natin sa TV Metro Manila ang Calabarzon, Cavite, Rizal, no? Do Araman, do na-play sila sa Signal 3, signal number 4. Aha. Okay. So lampuwas na sila, no? Ang naaminan sang Luzon, kasarangan na sang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naaminan na sidlangan. While ang nakatungdan nga bahin sang sentral kag nabagatnan man sang Luzon, magahalin man iniya nabagat na nakatungdan pakadto nabagatnan na sidlangan nga may kasarangan as sang may pagmadlos nga huyop sang hangin kag may kasarangan hasta sa mabalod nga kadagatan. While ang iban nga bahin sa atong bungsodara lang sa kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan pakadto nakatangdan o kon southwest to west nga may kasarangan at nga mabalod ang kadagatan. So daw direkta nalakip ang katapusan kung alawag sa aton sa western seaboard sa Kabisayan daw direkta yan nalakip, no? Kasarangan nang ang madlos ang aton huyop sang hangin. Kag sini nga gabi sa aton localized forecast mabatyagan naton magalumon nga aton kalangitan ara nagalapta-lapta ang tupa sang ulan. Kag pagpanag-uob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ara lamang sa kasarangan huyop sang hangin magahalin sa nabagatnan nakatungdan sa gihapon pakadto sa nakatungdan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kagara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Kag karon alas 11:48 sining gabing taob naton 1.6 metro ang kadalumon ang undas magabalos alas 6:39 bus na sa aga adlaw na 0.0 metro ang kanabawon alas 5:20 naman sining hapon. Nagtunod si Haring Adlaw magabutlakin siya alas 5:35 buwas aga. Kagari kita 24 hasta sa 30 degrees Celsius. Muni kabugusan sa aton lakat ng tempo sining gabi action time. Si Sione, Sir Gan, medyo kwan pa man niyo, trutawan pa sitwasyon niya. Layo pa man Layo siya, pa gid siya, layo no? pa man siya. Galing kay ang truck siya blahara na nagapito sa Cagayan, Kalinga, Apayao. Aha. O, ara na ginapaulan-ulan niya na to. Ang ilang lugar, no? Pero daway ni siya indication, Sir Gan, nga mag-amo-amo to kay Rolly, do grabe gito yung igo, ya ba? Purtig. Ang iyang alagyan niya daw naglain niya. Naglain siya. Sugod kay Pipito. Sugod kay Pipito, dason Kinta. Dason si Rolly ni. Sunod-sunod daw, isa lang sila kalagyan. Baw. Hindi niya si Sione, daw naglain siya kay siyang nagahinampot si Rolly, pasaka siya. Nagasunod man siya hari siya Isog Mindanao. Mayo kay daw nagtimbuok siya. Muna ginapabalik-balik namon ang cursor bla timbuok gid siya pero eventually manaog siya. Dira siya sa Balintang channel kag Basi channel maagi. Grabe. Ang ginabantay-bantayan namon ang isa duha pa
nga nagatubo-tubo di ang bangkil na yun sa Ba? Baykwan. Do mo amo May man. Marshall Island bla sa Oh. US Trust Territory. Kaya daw may ara da nga kwan mo. Mhm. Di padalaga na mo na nga akong kursor tanan nga satellite model, global forecast. Mhm. May ara siya tuod pero pag hilapit siya daw nagawasaag siya. Ulan Nagawasak na lang siya. ulan. Bao mayo gid. Makalabot sa Sabado, Mhm. Domingo, Lunes ang muna ang balantayan. Mhm. Daw ang guaya na ITCC convergence sa mga surface trough. Di madamol-damol man ang Ulan ulan gyapon. sa wala bagyo. Oo. Sige. Sabado, Mhm. Sabado, Domingo, Lunes. Mhm. Maamo man sang binatyag naton kay Rolling. At least tubo ang gabi kabalones lang nga sina nga mga inadlaw may plabuton kita nga maulan nun nga panahon. Oo. Sir Gan, salamat. May gabi. Sige, action by my Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Daway kita gintantanan sang bagyo. Si Rolly, bago pa lang naka-move out diri sa aton sa Pilipinas. Si Shoni nagapulpangilay naman sa aton, no? Pagkatapos kay Shoni, kung si Sir Gani pa, may duha naman ka nagapulupasiplat nga nagaguwa man ng bangkil sining mga bagyo nga ini. Ay nando nga sitwasyon. Sige, mga muyo ta, no? Against COVID-19, kag ano ba nga mga disasters palibot ta. Batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang. Batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:15 na. Subo nga adlaw, Lunes kita. Yari na sa ikaduhang adlaw sa bulan sa Nobyembre, Nobyembre 2, All Souls Day. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman naton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton na monitor ba, lagaw ka ba to? Kay baka monitor man, makabasa pa. Pwede man ka mo dira maka-check sa inyo sining YouTube. Kung meron ka mo sa Twitter account na i-follow lang Aksyon, radiobacolod.com.ph.
sa web naton sa nambal ko na pwede gid kamo to. No? Sa mga texters naton, sa inyo siring at text, opinion, kag iban pa, 0938225517. Sa mga viewers naton, kanto lang sa comment section, kaya tagan tagid karon sa hostisya ang inyong sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Top 9 ang tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Bulang, STL kag Hay Alay ginapang dakop karon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Over the weekend mga kaaksyon, baw ang spot sang kapolisan Taksyon Oliver, kung hindi Bulang, STL, kung hindi STL, Hay Alay. Ini mga butang nga ini lunsay mga illegal nga panahor. Aksyon Firing Line. Ang balsang polis tutukan pagid nila ini labi na gid nga ara ta subong sa panahon sang pandemya nga ginabawal ang tililipon may nagakaladakpan. Pero tingala ko bala sining bulang nga kadakpan nagsuliber kay 3-2 lang katawo nga nadakop blaw. Tiga bulang sila lang nga 3 sila mga singgit da sang duha ka manog buhi ka manok kag isa ka manog keriyo. Duha lang sila ka pustahanay manog keriyo di sa nagpustay. Pangpaapa lang iyaya. Aksyon Firing Line. Galing kay kamo nga bulang sa mga backyards ang ibanda pag-abot da daw so way malang kurop tinutpong ko iban kape-kape ang ibanda din ka dakop sa ilahigot sang karbaw kay nagpahalab lang pero isa gito sa nagpusta da sa bulangan Aksyon Firing Line. gahalap laag sila kon kaysa no daso gading PNP once nga magsulod kamo sa mga bulangan dalhin nyo man kamera kailan tawon ta kon paanong iban maglulumpat sa lamnan. Aksyon Firing Line. Mga dungol mga tao no kabalo na gid sila ginabawal ihala sige mangyapon bating gila no. Sa iban nga balita, lokal mga kaaksyon, masubo nga balita, sining 14 anyos, iyaha nga napatay sa akwa na iyaho sa baha. Dito sa syudad sang Cadiz, mga kaaksyon, samtang sining nga udto lang sa syudad man sang Himamaylan, may isa ka 18 anyos nga babae man. Nagkuha lang tubig sa bubon, ining timba, bla. Nakadanlog guro, lumusot to sa Action Oliver, lumos gid iya. Imagine mo kung ano kadalom inang timba ng ina nung bubon nga ina. Gapulo pang laba man ang taniling pobre ni tinagkwa tubig. Guro, way gid may nakakita nga ganang tsinelas niya ras babaw na bilin at tutos dalom. Tiyan timba daan himo na sa kwan, himo na sa tamburong, no? Damo na mo. Ti sugpunon mo ng tamburong butante ma 15 feet abi. 20 feet abi, 30. Grabe kadalom ti susko Ginoo. Karon kay Pasay site na no mamangkot ako na lugid ang sistema sini nga napatay o kung nga nag-slide or pagkando sa tubig abi way makontrol awas siya dinala sa sang balde tas dalom to bulubog at balde niya kagano klase bubon ni way gini cover da. Action Firing Line. Dapat may kulo cover ni or medyo nagaangat ni sa gamay sa duta para avoid sang kaangay sini nga insidente. Sa iban nga balita sa probinsya mga kaaksyon na assist pa subonga ang mga kahalita naman sang pananom nga dulot ni Rolly. Kay si Kintaya daw na kuha na to na tipon-tipon na ang report sa gikan sa mga biktima sining baha nagligad to nga simana sa bagyong Kinta. Subong ang probinsya gahulat naman sila sang report naman sa bagyong Rolly na lang pero sining bagyong Rolly daw ay dia sa aton giman baha no? Daway naton ma-feel gani ang grabe gid nga ulan diri sa aton didto gid sa Albay, Bicol, Luzon area nag-atake si Rolly mo. Samtang syudad sa San Carlos ginkakas na ang check-up points didto. No, sa ila lugar ang check-up points sila didto kundi ka magsala guro mga 3 sa main highways bla no. Halin ka sa Don Salvador pa San Carlos, from San Carlos to Oriental Negros sa Gihulngan, and halin ka sa San Carlos going to Tubuso and Calatrava, Escalante area. Or amo na mga main roads to mga highways dito nga may mga check-up points mga kaaksyon. Tikon ginkakas na meaning may ara na sang patimaan nga nagasolo subside dagid man ang positibo ang positive cases dito sa COVID-19. Action Firing Line. Ang mga balita diri sa syudad sa Bacolod dalon karon Action Dale Salazar mga kaaksyon aryo kay IATF implementer iya nga si Feliciano nagbiya na sa syudad sa Bacolod subo nga adlaw. Kumbaga ang mga opisyales na lang gid sa Bacolod ang may ara sang
poder subong. Action firing line. Oo, lantawan ta ni Abi kung ano ginmatabo diri kay Wayne si Feliciano pero kabalota na kapasidad sa aton sini nga mga opisyalis dia. Samtang paglabay sang southbound PUJ sa South Capitol Road, liwat nga gidaduso Councilor Ramos mayara sang paathag diri. Okay. Kung halin ka sa southbound, pakadto sa Ayala na naman, liso sa Vindors Plaza. At ilang tawon ta ni Abe, sadya naman yung binangigay sa mga driver. Action firing line. La 7:21, Action Brian Warden. Action firing line. this time ayoon ko na yung section and defensor sa balita balang sa mga national tonight. Mayara lang ko gamay nga ayoon sa Yana kay basta ang aton sinibalita nasyonal unahon ko lang ni ang sa COVID-19 ang positibo subong 385,400 ang positive cases magkaksyon bag-o subong 2,298 ang aktibo naganubo man siya ganiyo ara sa 29,301 ang naka-recover nagdangat na sa 348,830 ang patay nagasaka siya 7,269. Action firing line. Maki-update ko na action an sa News Center. Subong ni nga gabi, yun ko siyang yasiring gamay nga chimpo. Action an, may gabi, parte ni sa baha. Action an, may gabi. Action na Brian mayong gabi kay sa aton man mga ka-action. So update kita regarding sa sining mga lugar bala action Brian nga naapektuhan sang sining paglaslas sang super typhoon Rolly. Action na Brian nga kun sa diin ti pila ka mga region diri ang affected. Ang nagapanguna gid nga ano nila action Brian ang kuryente, ang komunikasyon, Komunikasyon, kag oo. tubig. Wow. Amo ni ang Tatlo gid. tatlo gid action Brian nga naapektuhan tungod nga pag ang ining ginakabig siya nga super typhoon kay ang iya bala angkon nga kabaskugon sang hangin action Bray tama ka. Doon naglambot sa signal number 5 action ano? Yes action Bray. Which is nga before mga during mga 90s bla no 80s 70s no signal number 3 lang asta. Yes. Galibog na ng ulo sa tao kung paano ta na panaguan subong yung signal number 5 no. Oh, ang tropical cyclone wind signal ginbatak labot 5 action Bray sang kahapon nalin kapon sang aga. Domingo action Bray. So amo ni ang sa subong sang tro temprano kay ina si Presidente Rodrigo Duterte may hashtag to siya nga nasaan si Presidente mo. Sino na nagbutang sila ba? Oo, damo nag-trending na sa actually sa Gani? Twitter, Action Bray, o nasaan ang presidente. May ara ko da karon opinion sin action sige tirahon ta na karon kay sige unahan na imo. So amo na action na Bray kay unahon ko lang ang pag ginhimo man ni Presidente Duterte nga pag aerial survey particular sa Catanduanes kag sa Albay. Dito gid siya no. Kaya mo ni ang mga area gid nga daw most affected gid sa pagbaha action Bray nga kun isip-isipon ti damo-damo gid nga mga pamilya ang nagkala-apektuhan sang baha which nagkadto gid sa evacuation center to temporarily didto nga mga tinere. Temporarily pero may ara gito aksyonan na nga pagbalik nila kundi ibanbing tubig taga atop ang atop na nagagwa. May tutuya pagbalik nila ya atop na lang gid abta nila kay puro duta niya tanan ang dalom. Yes, action Bray. Ang isa pa gid Grabe, no? ang isa pa gid ining lahar. Lahar oo. Oo, ang sa ini specialmente sa Ginubatan ini action Bray Albay. Albay. Oo, nga kun sa diin ang mga reportedly kahapon nakuha naton ang napagwa nga information is lapit 300 ka mga balay. Balay. Ka mga balay ang possible nga natampukan sang lahar. Amo tong atop na lang gaguluwa aksyonan. Wala pa ginalabot action Bray. Lain pa ginaya. Bali except bisang sining lahar, may ara gid nga nga atop na lang kita nun tungod sa baha. Yung baha na yan. Oo, tapos may ara man nga gamay na lang guro sang inabalang gamay mo na lang kay gahig. Para ma-identify mo nga ay balay na Imo ni balay. Oo, nung Kay ang mga streets to nagkaladula na kundi tabunan dapit. gid. Oo, so In short daw gin deform ang lugar. Gin bag-o gin seksyonan. oo, action Bray. Grabe no. Oh, tiyan mo na ang natabo kag tapos actually nang pagwa man na statement ang governor mismo. Wala nila na expect nga didto maagi. Kido panalagsa na to kuno the first time gani nga didto na to nag-agi ang lahar. Oo, action na Bray. Ang lahar ni kadugay rin actually. Oo, kung isipon mo gid gani
daw sang San pa nga tuig nga nagtampok na da siya. So gina-expectar mo nga tig-a na gid siya. King ibang gani napatindugan pa na mga building aksyonan. Pero nagdalahay siya, no? Dito, Action Bright. Purti nga ulan. Party nga ulan, kay may landslide nga na-record, kag ang pagsaka, gadya sang tubig baha, Action Tubig baha Bright. gid siya. So, amo ni, ang pinaka-ulihi nga na-record man sang Office of the Civil Defense, akon sang Office of the Civil Defense, sang Region 5, sa Bicol Region, ni Action Bright, may 16 ka mga napatay ang total. May ara sang 3 ka missing. Ang ining 16, ang napulo diri sa Albay. Okay. Tapos ang anom sa Catanduanes. Catanduanes. Pero atong natabunan kalahar aksyon-an, kundi mga 300 ka puloyan. Malapit. Why to yung mga taos dalom? Ang report to base may mga tao, tani nakahalin lang sila, no? Ang ining 3 ka missing Action Bride, do amo ni sang gina-connect dito sa natabunan. Okay, Oo, okay lang tatlo ka na tatlo. missing. Pero hindi gid nami gyapon. May lang gani kay nakalayas sa sila tanan-tanan. Ang early nga evacuation dako gid nga bulig aksyonan. Yes, Action Once the Bride. authority gani magbando nga layas ang amoda, hindi na magduha-duha pa. Ano tawang resulta? Kung why sila nagsunod, di sinukot-puton sila. Madugangan pagid ang casualties. problema, Oo. So amo na Action Bride, kaya actually kagapon pagid gani nagka-problema pagid if do given na bala sa mga Pinoy nga kung may mga ginahuptan pangasapat duga pang nagaduda ay duga Hindi ka naga pa magaling. pabilin-bilin pa danay. Paunay lang mga tigulang itong mga kabataan. Si tatay, do usual tatay or si nanay abe ang nagapabilin para ang ila yang mga kasapatan, Action Bright. So si Duterte naglupad na to, no? Ato na si Duterte. Dali na ginaksyonan, gamay lang ginaksyonan, ha? Last report ng Patrol Action John, may gabi. Action Bright padayon pa nga ginakuha sa mga otoridad ining isa ka lalaki nga naipit no sa sulod sang isa ka dipatay nga jeepney. Sining isa ka aksidente nga nagluntad sining mga gabi diri sa area sang Hacienda Carmen sakop sang Barangay Granada sulod sang Bacolod. Involvado sining aksidente Action Bright di pasahe nga jeepney nga may ruta Granada Burgos kag ang isa diri ka I think hindi magsala do 10-wheeler truck ini siya. Kay nagapark sa kilid sang dalan ining isa ka 10-wheeler truck. Initial impormasyon naton nabungguan sining isa ka dipatay nga jeepney. Ang lain kay may nagasakay sa may passenger side nga naipit gid Action Bright kag sining matanion kita naton may dugo iya ilong. Wasak ang makina actually kasalakyan eh. Oy sus. Wasak ang makina kasalakyan kag makita naton na may dugo ang ilong, no? Sining lalaki, Action Brian. Ginabuligan, ginabarina, ganin ilang mga gamit. Sining sulod ng salakyan mismo, pating taga-volunteer fire brigade, naka-responde, sining gabi. Isya man lang isa action dyan, no? Isya man lang, no? Isa lang isang nabilin, kaya mga injured na butang sa may nabutang mismo sa may ambulance na Action Bright. Liman nga mga tinion. Kung aton diri makitaan, pag-abot naton mismo sa may area, liman mismo nga gabi na may ara na pila ka mga persona nga ginadala kag gibutang didto sa may ambulance. Action dyan, gamay lang gid para ma-imagine sa aton listener liwat bi paano ini tabo man, gamay lang gid. Ayning salakyan actually, totally mo daw, lines ni gani eh. Granada, Burgos nga ruta, halin ini siya sa may area sa Alangilan, ang iyang direksyon. Padulong ini dito sa may proper gid mismo sang Barangay Granada. Sang may nagapark gali diri sa kilid sang dalan, nga iya nga ulo dito man nagautuon sa Granada, Action Bright. Nabungguan sining isa ka jeep. Ang nabunggo gid almost half gid nga bahin sang jeep Action Brian. Ang nabunggo rason kung gupi gid eh. Basta actually ang uluhan nga bahin sining salakyan. So anong sistema sini ang nagapark? Pila ka lanes ang dalan action dyan? Pila ka lanes ang dalan is 4 lanes. 4 lanes. So ang pinaka higad dira amo na ginaparkingan. Yes.
Oo, may ano may mga Na-cover sang ka-park so Aha. mga almost 1/4 man sandalan, 1/2 sandalan man. may manabilin gin man pero ano may warning device ina dire ano abiryado ina ano man bo. Ginapangit na ko actually ang driver sang ining truck. Wala man kita may nakita nga early warning device. Yes. Second lang taon na ton, lapit niya sa may Padregation, Moray, bala? Yes, oo. High school, no? Ti sa mo na nga mga lugar do dapat way ginaparkingan highway ina bausus. Gani. Ginacheck na ton kung may ari diri nga taga or ari diri mismo, no? Mga personnel. Kaya kung natin makita na sumbray, ining persona pamok kasi sa nadugo. Mamangkot sa dibla sa mga nakakita sa ina sa pila sa mga residente sa lugar kung paano kayo na natabo. Kaya may ari diri sa may ambulance mo ang mga pasyente na sa ina. Ay sarado ng ambulance. Check naman ba ang sa may piyak kung ano dring ilang nakitaan. No, so nga naglusad ining aksidente sining gabi aksyon na bright. Ang investigador wala pa man gid siya. Okay. Nga details. Pero no, ano ko na tabo kay na no? Luhay ko diyan. Aring pinula rin nakaparking mo. Okay, nakaparking sa Oo, nakaparking sa. Kasi may tabulog ni. Siguro ay makita ang driver na may nakaparking si God. ang driver yun no? Huwag diya kay mekaliko ni sa kano, Charito. Ano nga niya? Mekaliko na sa Charito ko no. Mekaniko sa Charito sa polisyon. Magkota sabi kon pero may man na park ang salakyan yun da. Ang salakyan na pero may natigatar? Hindi pa ko lang kid. Oo. Wala man sa early warning device kayo na? Wala ko Ay, no. sus ko. Why may nakita? Andri nga sa wala gid na street light no? Why, tulong na din. Dulong gid sa lugar. Sus ko. Lapit dito boys home eh. Para lang boys home sa likod no? Di wala ila di suga no? Sumuhot sa gris dalom gid, ba sus ko. Sumuhot gid sa Sombray no? Bali no kay natudo ko ng impact. Dasig lang. Dasig. Nasig lang pang madalagan. Okay. Naglabay ni Gina yung bata ko. At sa kadalan nga kwan sa nubyo ya. Kung mga kasakay ba, naglabay ko nun eh. Malang gano'n yun eh. Kasakay ang nubyo sa bata ko man din. Okay, may lakaway sa nakakasakay. Okay. So sa itong mga ka-action, ari kami mismo diri sa may area, no, sa tubang sang sining salakyan, kay ongoing pa diri nga pull out action na bright. May ngalan ka na sa may dog. Wala pa. Pero pinato ko bilog sa ambulance. Huwag pa ko diya sa ambulance. Okay. Isa pa lang mo siyang ang driver, ginapulo pang kita-kita ka pa. Pero pananaw mo action dyan ang driver pilason man ayhan or do layo siya no? Layo Most probably pilason kay nagpilo gid action brake. Doon almost doon nagtapik gibla ang windshield sa salakyan sa iya mismo nga pulongkuan. And then ang diri sa uluhan nga bahin, pating makina ang tabon sa makina nagkarakas man. So sining nga matrion, ginamatamat din ang aksyon na pull out ining persona, no, may kinakatas sila ining pulongkuan sang lalaki. Ang lalaki may mga edad ni Saxon Bray, no, makita naton, yun na nila kakas ang bangko, no? Ang bangko nga ako ng perantigan, ako ng ila, una kiting kakas. May ginapapangita din sila para makuha, no? Ining persona, ginautot nila ating kable. Kaya kadako, ano ba na traditional, gid lang jeep action Bray? Action dyan? Yes. Ang jeep ngayon, hindi na ni pwede mabutong abis buli to? Hindi nila mabutong kay base bla pagbutong nila action Bray, ang lalaki bla nakaipit do sa may likod sa salakyan. Sa salakyan gid mismo. Okay, ang pinakabuli ka salakyan kay ang nawa sa lalaki ga kapitanay na eh. Grabe no. May mga injuries sa nga daan. Ako nagkurong ilaman nga ginalikawan. May lang gani kay wag gid siya lumapos ang buli sang truck ya sa ulo ya, sintro gid sa ulo action dyan dano. Sentro gid action Bray. Sintro gid Bagid tapos ang iagtang may mga dugo, itong damo, nagkaliga binuligay dre para ma-pull out, no? Ining persona.
Tiniman nga mga tiniyon na kusombray. Mhm. Ang mga upo dyan, hindi natin makita. Sundin. Ara kay Ano mo na tatay mo na, no? Ano nga niya na? Ano nga niya? Lore Fernandez. Lore? Oo. Di Charlene? Fernandez. Taga din na sa? Ano mo na tatay mo? Tiyo, yan ko no? Lore Fernandez. Tiyo, yato. Lore Fernandez, Aksobray. Aha. Sunod sa hinablot siya, no? Amo ning lalaki tari nga naipit, no? Actually ano na siya, nagana sa distansya, Aha. na paidog na ang iya naman diri nga ginasandigan, Mhm. ginamatamat nila papahigda, no? Para ma-pull out. Aha. Iya kamot may mga pilas. Ang iya kamot sabi nabutang siya nga santampe, no? May mga kristal nga mga buka sa iya nga lawas. Pero response mo sa action dyan, gagiho pa man sa action dyan, no? Okay pa man siya, no? So, ay na gid. Ay, yes man. Nga na lang gid sa gani, oh. Hindi, nag-iway na sa istorya, ano man? Ay, aksambray eh. Gapilo kali at tiil, may injury iya nga tiil. Aha. No, may mga dugo. Kina ngayon, nilalalay, sini nga matringon. Makon mo, nagpilit kasi gali aksambray sa likod ka salakyan. Sa salakyan. Katrak wala. Kung mo ang windshield sa action dyan, umidog pasulod na ni, sa iya pa kanto. Oo. Umidogid. Mekaniko ni sa kuno. Mekaniko ni sa. Kaya tira ko wala, ginobrahan niya eh. Wala ko kabalo, sir. Kaya ding tawgan na ko ni mama ko bagulang mo. Nga, amo na kami sa babaw mo. Taga-dinis ka mo, ha? Dinis ha? Taga-dinis sa Cerrito sa Bungistar. Sana sa Quezon. Din sa Cobraya. Mekaniko sa balay lang nila. Sa Cerrito lang man. Mga pinauna nila tito mo. Si Quinta, pasaka na sa mo. Di siya kuno halina. Wala ka pamilya man isa? Damo ang pamilya din. Iya bata, may mga bata siya. May haraman bro, subong-sugwa man. Okay. Din sa kuno halina action dyan. Din sa kuno halina, oh? Wala ko kabalo. Pero Okay, sige. lang ko sa atin ng nanay sa Manila. Okay. Sige. Okay, no? So far mo na ang pinaka-latest nga sitwasyon sa mga tilingon. Doon na matamat naman siyang pull out. No? Anong ginahimo action dyan? May action dyan, may acetilin da sila? May anong... Gina-acetilin nila da ang bangko sa likod dyan para makakas? Yes. No, nila para ma-pull out, para mabutong nila bala. No? Ang iginahalsandigan niya. So, para mga action na drive. No? Mamangkot ko sa ipan, yung mga nakakita sa area kanina. Ayon tabi ang Purti, no? Ang medyo nag-lag ang aton ni FB Live sa aton mga caption. Pero subo nga mga tiningon na matamat naman sa papita pala, no? Awan aksyombray ang pinaka-latest kinidiri nga matamat naman sa napahigta ining persona sa stretcher, no? And then lalabot sila dira kung naton din lang tawon sa area. Ang iya gila pumpuan wasak man eh. Wasak gid. Guba manakso na Brian, no? Mako mo na nga salsalo na yung buli sang truck action dyan, puwerte niya kabakod gid. Gani. Amo na nga kung nataon na rin po dili ang impact medyo tututugin ang sombray, no? Ano ni gani? Granada ni, no? Granada? So tapos talimudaw lines pa ni siya. Pati iba siya na nila pamilya, kapitan da talimudaw da? Ang operator no na talimudaw. Pati ila-ila na da pamilya, no? Kabalo naman kita action dyan. In fairness, sa ibang da, ang Granada nga mga salakyan, purtik dasig man naman padalagan, sometimes action dyan, no? Gani ka ang problema, di nga daan, tulom na di siya. Dulom, isa pa gina. Dulom, gina di kiway, gina di suga, palibot. Kampo, kilid. Kampo pa, no? Kurbada, hindi man. Hindi, nang straight lang git siya action, Bray. Ang dalan mismo, pa straight din siya. Galing ka mula na pala, tulom kung hindi ka rin kamurot, tabi. Kasi mo pagpadalagan, mabunggo ka gid ni, no? Sini nga matunion, ang tiil na gini, ipit pagid rin sa may lapit pala sa driver's side. So ginobra nila, ginabinat pagid nila. Ano ginajakan nila da? Ano ginagamit nila? Jack? Yes. Oo, ginajakan nila. Ara na, nabutong na nila. Ang lawas, ni Lore. Galang kayo, dagid do katakilid na lang gini siya, do, why naging siya gagiyo, ha?
Duwain na gid yan action bray, may dugo ang ilong, ang lawas, no? Gauntay. Nakashort sa galibong. Diya papaalta nilang truck, mamatiaman to sa ato ng FB Live nga gasigasin niya sila nga alkahon ang truck, no? Para at least siguro wala may gandis dansa tag ma-pull out action bray ang ano. Anyway, gapangita sa makita naton ang driver kita ni isang ining jeep. Driver sa jeep tani, no? Kaga driver sining truck nining ara naga-parking daman. Ambulance. Okay, sa ambulance ka. Ang driver sa jeep. Hindi natin makita niya at sa sulod pala. Ining driver. Action na bray, no? Ginapayta man natin ang may tani kung buhi na ni siya, no? Oo. Basi naga-relax lang ni siya kaya grabe ka sakit ini. Gani. Sabi ay do siya bray. No. Sakto na do. Hanggat so ikaw ang driver ng jeep, no? Ano tabo kayo na nung ning nang wala ya suga ang tracking way ko kita. Wala sa early warning device. Way biskan warning device bisan isa kasuga tani. Why? Napundo na gali ang truck. Oo. Napundo sa. Oo. Kapag tumayo nung ang alagyan niya, siyempre highway. Oo. Ma-expectar ka may parking daway. Gani. Oo, amo na. Siya siyempre way sa warning device. Way suga, anong matabo, Okay, na di ka mo halin, sa buro-buro lang. Buro-buro. Paano po sa mo, ni Manong? Oo. Pero kayo na, wala ka ni Banyang Salakyan, nga nagasilong bali, Wala na ka mo nasugat ka, wala ka mo kasunod sa inyo. Asang pakato, hindi? May haraman po. Siyempre balaanon, kasi siyempre may suga mo. Oo. Diyang iyayaw, wala suga. Wala. Pasayro ka gina? May harare yung mga bata ko, ang sawa ko. May pamilya pa ni gali? Dua, tatlo, apat. Apat mo lang, apat. Tapos si Manong na ako. Si Manong ara, sa tupad mo. Sa frontis. Ay, kasi rin sa akin na, ara kami dito din ay. Why ne, kagkatulong sila. Kapatawa mo. Okay. Kaya na dre, nang arang truck, nakita mo pangasawa, ang driver sa truck, wala na. Why? Why nakaparking gito siya? Ako gani ang, ano ko gani, ang reklamo ko gani. Why sabi san warning device? Oo. O kung suba? Okay, wala kita nisa. Uy, kita. Ano ka ngalan mo, no? Joshua, ano? Araujo. Action John? Action John? Action ba? Driver to, no? Sang jeep, no? Driver sang jeep ng Action ba? Mangkuta siya, nga ara siya sa right side daw, right lane daw. Supposed to be ara sa inner lane siya, no? Mangkuta siya. Oo. Manong? Kaya gina-consult sa Action ba? Sige lang, okay lang. Ginkuha siya sang emergency responder. Ang pamangkot da kung gasundanay ni sila or nagapark na da. Ang tumbot sa lingon niya man? Nagapark Action ba? According sa iya, nagapark ining truck. Tapos halindig ko sa may buro-buro, pakadto na sa Action Bray sa may pabalik na sa Granada. Ang iya galing nga asawa ko, may mga injury man. May pila sa agtang, kibutangan ko sa kamot, no? Anyway, si Lori, yung tabunan nila Action Bray sa black plastic. Ano pa bang spektaron mo sina? Hindi naton pa sinibi madeklara ko na ng status niya. Wala-tulato naton ang katapos sa mga kapulisan ng Dugay nga magdeklarar, no? May mga kuha na tada, no? May mga midik na tada, tanang kompleto naman sila ni nagkuha na sa Action John kaging Tacloban ini siya. Mo sina. Yes. No, ari naman si Action Bray. Gani. Oo. Okay. May parente di si Lori pala. Parente ako no ari, mo ni parente ako no pero nadto hubog sa Action Bray. So man nga nagano na lang kita, no? Pero among tong driver sa jeep kay na. May istorya na naton bagong ginamang. Ang asawa pinason, may bata sa gamay pa ginakongkong. Susko sa likod iniya gapululongko. Sa likod ni. Sila gapululongko Action Bray. Galing kiti kon mag-amo ning impact action diyan nga sumuhot sa dalom nagkalasuso ang dasang dalagan sini medyo dasig. Ang gapululong ko nga pasahero sa likod sigurado ko tililipon man isa sa buli sang driver seat da pihaw gid ko action diyan. Dari kayo may isa pa talaga pa man ko kontak sa driver sang jeep. Kung inibala sa naka-inom man o kung wala.
Hindi ni gani kay nagpasahero. Sila ko di halin sila sa ligo-ligo sa dyan, ha? Yes, buro-buro sa may langilan na. Langilan, oo. Kapaubos na sila grupo papurik na sila. Sa nagunta tining aksidente, tining gabi action drive. So ari na di gibutang ni sa may kilid tining sa may stretcher ang lawas action drive, no. Tining ni lorry nga natabunan sang kap may gabi kap action dyan sa radyo. Anong initial yung mga nabatong info ka? Wala. Okay, sige. Sorry. Kapitan? Maano na si Cap, no? Ma-check na si Cap sa mga details, no? Okay. Dari ari ma si Cap talimod daw, no? Sang barangay Granada gin-check ko sa tani pero wala pa gid sa sang initial nga information kaya nakaabot sa area. Wala namang madugay kaya naka-pacify pa siya, no? So, lorry, ano play doon ganito? Fernandez? Rin. Ang naipet braso. Lorry. Mga nakasangalan din siya. Na pinaka, no? Kay Sako, pang investigator nila si Sir. So, wala pa maning ngalan ng unahon sa Sumbray. Si, ang pinaka-confirm yung nga ngalan. Ako na sila, sir, ang mga involved, sir. Pwede ko na makakuhaan, sir. Si Lori Fernandez, 56 years old. Okay. Amo na sir si Joshua Aranjo. Joshua, ano na sa ganun? Aranjo, sir, ang driver. Joshua Aranjo, 26 years old. Bata pa? Okay. Amo to nga na-interview mo gina? Amo to? Yes, action right. Dukat... Sir, ang driver sa ano din? Sa station? Okay. Sa truck. Sa ano nga lang sa driver sa truck, sir? Okay. Tumato na to sa sir. Sige. Basta nung nga lang, sir? Ito nga lang, nagalit sa truck. Yung si Joshua Araujo na yan. Amo na siyang driver ng jeep, no? Okay. Check na lang ang driver ng jeep din, nakusumbrahe. Basta may asang truck mismo. Basta makakuhaan ko siya sang ngalan. Kasi nung si Jose Maria de Ocampo. Driver ng jeep si Joshua Araujo. Ang sa truck niya si Joshua Maria de Ocampo. Sige sir, thank you, Gid. Check na to sa case si Joshua Maria de Ocampo. Sige, testing ebe. Ang driver sang truck, no? Kung kamusta ka kung anong natabo. Ari, saglit sa may ibabaw sa truck. Gano'n daw sa? May karga na siya dyan? No? May karga na eh? Ay, ni karga? Ni karga. Storya sabi nga nag-park lakya da man, bonano nga sitwasyon ni man. Tay, may gabi. Tingkalin. Gagasamon. Sabihin ka, nasa Carmen ko nagapuli. Di ka tayo makadto, tay. Naka-emission. Emission ka? Wala ko di ka park o kung gilakat ka? Wala, pas lang ko di ka magpuli kanyapon. Tapos sa kanyapon, malakat ko tanay. Oo. Dito ko makarting sa shopping, sa may misunan. Oo, misunan. Tapos? Wala tayo ko kanyapon na, tawag na ko nila nga, tap mo ko nakabungguhan. Buti naman tayo, wala ka na Why? Sa nabungguhan Oo. Nakapuli ka na? Oo, nakapuli na ko. Pwede rin ka gigya pa kung gabi? Why? Wala ko ting parke mo, wala kay mapimisyon ko tani. Oo. Tayo wala, sana kabutang early morning device ha? May arada, bukang dula. May arada, dula. Sa tumangan mo sinari man din? Ari sa tumangan ko, diway, kami suga di mo. Kinapandal mo lang yung motor? Kinapandal ng suga. Ang backlight mo yun ang bot ka kasi ganada, bot ko batiga pa subong. Why ka kargada ganito? Why mapemisyon kaya bosaga? Why kasi kabalo kung paano na bungguan ang salakada? Why? Ano report ko sa imo? Ang report na sa ako, nakatota na imot ka kami nakabunggo. Tukuno nga jet. Amo na lang ko na para sa imo? Oo. Tayo tindari kayo, nawala namin nakabantay ha? Awit na kami ginasugo-sugo. Di nga lang ko lang tawon, di? Why? Kay damo di kinay, at katikol pagaling ko kay Pradana di mo? Damo pa di tao kayo na? Damo pa di first time mo galit din nag-park? Oo, kay malakat kita tapos panyapon mo. Ano ko sabihin ka nga, Gobrang, nga kampon? Dire sa Drimang Sunda.
Dugay ka nag-drive? Oo. Pila na ka to eh? Sobra na 30. 30 anyos. Kabalo. Pwede kaya mo ni tabo niyo? Bululigan? Bululigan, kasuhan sige nila or i-hold ka nila eh. Depende na sa... Kabalo man si tatay nga bawal magparking da? Hindi, parking ako dahil manyakon mo. Pero kabalo ka tayo nga bawal mag-park sa mga mga lugar. Hindi abot ko sa lingon, mapuli lang ako manyapon ka maglakat. Diway man nga bali, nga mo nang natabo. Hindi manuhod? No, hindi manuhod. Sige. Kaya ano gusto mo yan? Para sa pamilya, abis ang may boto sa lakyanda. Pangayo lang ko na sila, pasensya o patawad, hindi man nato na gusto nga matabungan mo na mo. Oo. Hindi man, kung tani nga mapuli lang kuya, tani ko manyapon ka maglakat. Kaya dito kung naging na-parking sa shopping, pisay na mo. Hindi maka-emission ko pagkaga. Sila na edad mo tayo? 66. 66 na. Jose Maria, ano ganun yung hopli do? Dukampo. Ocampo? Sige, tatay, tingkagid. Di dapat si tatay action dyan at na natos pulis to. Agatinero na siya, basi maabtan sa kanong pamilya na kang madamukulan pa siya. Yan, ari man din si Kapga hold sa iya. Okay. Oo. Medyo may doon sa tudan sa makulobong ilim nun. Delikado na sa iyang side karon. Yan, itara sa sunay sulod kang truck. Nagalig ito ita ko sa likos truck, dito wala mabala sa truck. Ragis magalig sa sulod action bray, no? Anyway muna, ang pinaka-ulit rin nga sitwasyon, we will wait, lantaw na to kung ng declaration sa medical status, sining persona, no nga isa nga si Lori, pero kung makita naton, yan tabunan na siyang plastic plastic bag nga itom action bright. Ang amo sa nga saing aksidente hindi naman ibago sa aton. Ang hindi bago di hinablang mag-park ka na nga dapat may warning device ang gidya early action dyan mo. Basic na katama ang hili mo. Basic na katama mo. Dili kaya mo to ang balita tay. Dako nga ni pala mo ko to kasi 30 ka na sa kategorya kumpiyansa siguro Kumpiyansa sa. Balya bago lang siya ka-park mo na kaya ang aksidente way naghambal nga subong lang ko yung aksidente langan mo na karonda. Gani nagkukumpiyansa sa tatay. Gagat tinaipit gid ang jeep. Subong gani hindi pa makuha. Ang jeep sa liwat manigaduag sang yellow. And then may puti dalom, may plate number action brand FWX 416. Ining truck naman niya. No, why ko gani kita ni plate number dire pero lang auto ni karon. No may bani number sa nga GHN no 469. That's something na action brand. Anyway, siya mo na, ang pinakaulit rin nga sitwasyon karon nga gabi, let's check be, nung nga din nilagan, din nga mga police, may mga police officer nga, nag-pacify diri. Si tatay, sa lugar kay naginawa ng mga tao eh. Bro, kumusta nga observation mo sa social distancing daw nadula gid? Discuss siya. Discuss na na budlay ba? Discuss siya gid. Galing mo na nga sitwasyon do, di mo naman mabantayan pa. Hindi na makontrol action bray, no? Anyways, makoto tas tatay, be. Tay, ano ni sa tay? 6-wheelers? 10-wheelers, ne? 10-wheelers, git magari truck. Magkotabi kung kapilayan na ni nga amo na yung aksidente, abe? First time mo ng aksidente? Okay na lang, gid. 30 katuig na. 30 katuig, pinakauna nga vehicle accident ni action bray, no? Kusudiin sa Imbolbado action bray. Bisan pa may ara siya mga galandar sugaya kay ga-park siya tiway gid di ginakitaon ng suga mga muna. Gani, amo nang isa diri nila ka isa ni amo nang isa yagi ka sa lapton, no? Action bray. Yes. Kada man check na tong luwat kay Dugay, si Joshua, amo nang driver sa jeep. Kada hindi pa gid kinahim o sa ginambal ya duga pa may pipe so ginasaton. Galang kiti amo na bla ging kwa sanay for first aid action bright. Wala pa gyapon nakuha ining jeep sa likod sang salakyan nagapilit pa gyapon tubtob sini nga matanion. Pero ang lawas sining persona nga naipit okay na sulod nakuha na gintabuna na ganitong black bag. Ang mga persona nga pilason tatlo na sila no ang pamilya ni sang driver ang ari diri karon sa sulod sang ambulance padayon ginabulong sang mga emergency responder action bright. So, pa mo ng pinakadetalye sining naguntad nga vehicle accident diri mismo sa San Carmen, sakop sa Barangay Granada, sulad sa Bacolod sa Tubang,
sang Father Grayson Murray High School, Action Bray. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa Action John, Flash report sa patrol, sinigid lamang gabi sa kadako nga trahedya naman di sa syudad sang Bacolod, ining aksidente yadra sa area sang Granada. Action firing line. Naipit bao grabe nga sitwasyon. Ang truck din nakapark sa kilid, wala warning according sa driver, may warning device siya, pangitaon ta kundi nadula ko no. Sino mamakawas ang early warning device man anhon man sang tao abi? Di bla? Di na ta magbinutig pa, no? Ara na mo tabo na mo matuod sugid na lang. Aksidente man ni matuod. Pero ini aksidente bala nga may ara sang kapabayaan, Action Oliver. May ara sang kapabayaan, lain man ang aksidente nga sin ka travel kay mo ya napalos ang muni na nagungad ka mo da inaya mambal ginaton nga normal nga aksidente. Kiniya may involved nga mga bihikulo nga iban nga butang ilang taon naton irresponsable nga pagpark sa mga salakyan kay given ginaya once ganing nga dalan ina hindi na pagparkingan plus nga ina highway ina dira dasig ka dalalagan mga salakyan dati dapat ya ligwahan mo na yung 4 lanes na. Ligwahan mo na daya kay nga alagyan na sa mga salakyan mo, di kay pwede nga bisan di nga parking ka mo ya. Siya manyapon malang kutani. Ti nga ang aksidente naghambal to di magparking da kay maksidente ko da karon bisan 5 minutes ng panyapon mo. Ti ang panyapon mo butan tabi 30 minutos. Ang aksidente yun nagpilit. Way ito isa ka segundo kibot lang to sila umungot na sila. Ay, susko. Sige, damo naman na yung kalatabo. Kangay sinip ng ibang tiway pag naka-learn gyapo, no? Kung ano dapat ang himuon, kung nag-drive ikaw sa truck. Wait, tiya ka ba? Soldri, ang aton, di ka na-remind naton nga dapat early warning device ang ibutang. Pila ka man ka minutos da, pila ka segundos ka da, ang lugar nga hindi dapat parkingan, dapat may mga extra kamo nga mga precautions nga ibutang dira. Sige, kadulong para dan ko nga lugar da, kadamo, gidya naga-chat, kag naga-pabalo sa aton, di nga mga listeners na to, so dulom-dulom na da. Oo, why na da, may puste, pro why sang suga. Amo na bla? Ay, susko. Sige, lasa 7:58 sa aton sila nga pagpangalagan una nga bolyada sa aton nga program, dadong sa aton sang life extension. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang silagin atiman sang husto. Action firing line. May interview diri kay Mayor Yulo kay kadamo nag-update sini. Kung ano na kunong update sini. Initial nga hambal ni Mayor Yulo, why mas nagreklamo sa akon? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Maayong gabi lang sa mga utod naton si Ziti Alunan, Action Brian, good evening, watching Hong Kong. Rose Guevara, Piper per selection Brian, ang suga sang PUJ, gasiga man kay kadamo sang PUJ nga wala gapasiga sang suga. Damo na di sa Bacolod maski obserbahan mo kon gabi may ara man dungol. Nga truck nga waay gid suga sa likod amuna nga natingalahan ko nga kapasar sa LTO kay gina-inspection na sang LTO kung magparehistro. Arnold Mahilom naga-monitor man ang both driver dapat maghalong gid. Since Iwa naga-monitor Arnold, Heaven, Maybreak Saint, Sweeter Hillmore, Gab-ina Kapipa. Sige mga pita. Girlie Sumugat, good evening Sumbray, pa-shout out lang taga Phase 3 Pahanukoy. O si Maninay Mariso, kag si Maninoy Marco nagatutok man sa syudad sa San Carlos. Salamat gid. Kag si Father naga-monitor sa aton. Si Father Arnold Mahilom, no? Father Arnold Mahilom naga-monitor sa buong mga tinion si Pastor
si father anakon man. Greet lang ko no si Arnold Mahilom kag si Pastor Erwin Torres na ginhimo ko sa pare no. Si Randy Laustica no. Mga tracking manabi ginahimo nila parkingan ng dalan tani ginabawal gina. Oo, hindi na pwede. Carlos Villarosa, ang truck amo gina problema, wala siya safety precautions. Si Sense A1 naman niya sa driver ka jeep. Sweeter Hillmore, huwari nag-Kolar, isa ka Pitzel. Wow. Jen Ignacio, good evening, Sombray. Gapamati, kami di sa Purok Paglaom, Tabaw. Mayo nga pagpamati ni Choi Edi sa Centillas. Sang Don Salvador Benedicto. Ay, do kilala ko ni sinong Edi ay. Sumanbanaw ni Centillas. Piper Persley, maski way suga ang parking ka truck kung hinay ang dalagan sang jeep. Makalikaw gid galing kay dasi gid guro ang dalagan sang jeep nakibot gid siya nga may truck gali wala gid kalikaw. Hazel Canoy, basi hubog na ang driver sang jeep, di ba? Suga man na ang jeep. Gani man. Grace Post, good evening Sir Bry. Aksyon pare Brian Morden si Maninay si Marico da. Happy birthday hinablos namon si Tor Benz Ribota sa Granada. Keep safe lang damo kamo ni Sis Monilin Gilyang Diniega Camarines Sur. Best wishes lang, God bless, thanks God. Salamat man. Si Carlos Golaher, good evening Sombray, monitor kami diriya. Tani Action Bray sundon sang LGU Bacolod ang patakaran sang silay nga may patrol nagapanita sang non-moving vehicles. Amo gibna dapat nga nagatambay sa dalanon, especially sa highway to avoid an accident. Kag subong open ang milling season, damo gid na aberyado nga mga truck. Salamat kay Action Bray. Husto gining imo nga imo nga suggestion Sir Carlos. 100% gina. Way labot dira sa mga circumferential road kundi highway ga. Kung kalabay ka mo da ano walang inlex islex man gahinaguno sa sila ya ng mga salakyan nga private da. So dapat may mga salakyan nga pinangsaway na da pulis bisan patrol ka pulis na eh. Unad keber wala basol pero basta ara ka sa dalan alerto ka gid ya. Chapin pa kung gabi na kadamo gid bala driver subong nga ambot lang kon makapadalagan daw contest na amo nang hambal ko gid sa Lacson dalan Lacson diho ay sus ko Araneta amo ni mga longest highway di sa Bacolod and outside Bacolod. Tiyang circumferential road di karon para ma-picture out nyo sa pagkahawa na di. Hala, puwerte nga linagsanay sa mga salakyan doon. Di ko maintindihan. Ako naga-biking ko, doon di ko maglabay sa circumferential road sa pagkakulba. May ara madatod na bike lane. Pero bike lane, ginhimo mga talyer. Oh, disgrasya. Since i-valiwat, sala na ka jeep, parking lang. Way pa na unod ang truck, sala bata pa jeep. Hindi kay bawal na siya magpark sa dalan. Hindi na to matawag nga sala sang jeep. Kung may sala ang driver sang jeep, abo man ang driver sang salakyang truck, bawal magpark sa mga kilidalan. Amo nang matutuod dira. Ede Adorio naka-shot Action Bray. Batian nyo guro sa tingog ano. Alex Montesa, Rosalina Arellano Espadero nagamonitor man sa Murcia. Jesse Garcia Sulas ang Alangilan to Granada Road, Dulhogon katama, biskan hindi ka na maggasolina, dasig mga salakyan, magdalagan kung hindi ka magpreno kaso gabi kag dulong problema gid. Pero wala ganing bawal gid ya. Bawal gid ya. Magpark sa kilid sang dalan. Kaluoy man ang driver ka truck. Sa labto niya gina. Dan Michael Lopez, Action Bray, hubog na ang driver, gaikis na ang pang-drive na. Isa pa gina. Tita Mares, oy sa Maninay Mares. Alex Montesa, dan login ang dalanon subong, super tragedy. Nan. Dan Michael Lopez, ga sunod kami gina sa salakyan, hindi kami gani ka-overtake, saya kay gaikis ang dalagan niya. May ari man ho. Pero kung ba ito sa may park da, doy gito sa masagaid da, galing kiti gaikis na galiman. Jutaya niya pagani mabungguan ang gapark man nga pick up gina. Ay sus. Si Maria Georgine Bagaporo Alonte.
Virgie Olpinda. Good evening, Action Bray. Watching from Celine Homes. Keep safe lang, Action Bray. God bless you always. Thank you, Gid. Since Iwa, Action Bray, sino na ang naipit? Nalawag na to kay ina. Alex Montesa, lapit na sa Boys Homes Dampi, no? Udahan lang. Ang dalan da, tadlong man lang, no? Parehas man to natabo da sa 3 sa Talisay, sila sa Circumferential Road. Ginilyn Banduha, nagamonitor. Dali de la Torre Lopez, good evening, Sumbray. Hubog na guro katama ang driver kay gasunod na anak ko sa iya. Ma-overtake sila tani galing gaikis na ang pang-drive ya. Dotayan niya makuno mabungguan ang Hilux. Duwagid sila, driver ka jeep kag sa truck gid ni. Ay sus ko, ti may na disgrasya. Damo na da nagaka-aksidente, dapat halong gid ang tanan nga nagapadalagan private or di pasahero man. Gasulod na siya sa body bag. Action Bray, way pato na hambal gina. John Guanzon, Buenaventura, good evening, Sumbray. Watching live diri sa Barangay Abonan, Bago City. Greet lang, Sumbray, sa kay Janelle Cabalfin nga happy birthday sang Sida Farm, ha? Or Spada Farm Association. Si Merles Labrador, kadulom na dampi pero may suga man ang jeep. Kung hinay padalagan mo, hindi ka man makabunggo unless kung brake mo mapuswak halong gid. Mato ang balko gina, dasig-dasig to, no? Sa akong nakita kay kung hinay lang doon, hindi magdala lasok gid, no? Kita nyo tong sports car, dumasok man to sa buli sa truck, ato ya moving to yung truck gani mo. Sa may circumferential road, 3 gito yung patay. Venus sa Bini, dapat na butangan suga, kadulom kalsada, kulang sa suga ang mga poste sila gid ka truck, dapat may warning device gid. Yani man bisan minutos ka lang because nga hindi na daya parking area, dapat may warning device ka gida. At tumatos kapitan talimo daw gina basi mapabutangan na suga, i-purchase ka mo may kwartang barangay, no? Butangan suga para magkitaan. Hindi normal, Action Bray, kay reckless driving with influence of liquor na sa Action Bray. Dan Michael Lopez. No. Ang bot sa ko sa kay na, ang aksidente lang normal, ina ba yang gabiyahe nga mga di pasahero ang mga salakyan, may nagpuswak nga preno, inang normal nga pagbiyahe, hindi way ko ga-mention nga subong nga aksidente. Mga basis abi nga inablang hindi ya dito sa Manila kay ila to ya lagsanay gina to diri sa aton sa Negros siya duway man di may karera gid sa aton mga jeep inablang isahanon lang sila aksidente sila mo nang normal nga accident ang namin ko nga daw way kay gid expectar so iniya may mga balasulon na diyo ti ambal nyo daan may gaikis ang lagan sa jeep sus ko tido ina piho ginahalin sila kuno sa kwan buro-buro to pwede na gali kalagaw subong no. Ginilyn Banduha, God bless you and good evening, Bray. Good evening na lang sa pamilya Banduha sa Canlaon City, Negros Oriental. Early warning device 60 meters to 80 meters wala man. Sir Bray kaluoy gid sang tigulang. Bernadette Agualim, biskan ano pa da nga device kun hubog ang driver isa man na. Dan Michael Lopez, jutayan niya man gani mabungguan Hilux gina nag-hazard baote. Kung ito gal hazard gili tapos gito. Tomas Bronyola. Salamat kid. Joe Biggie. Good evening, Som Brian. Monitor kami din sa Nigaran. Pa-shout out lang Zoe Tan. Bernadette Agualim. Hubog ang driver. Edgardo Mahinay sa Agundo. Wow, kadami isang buhok mo, Som Brian. Damo na rin naglalain. Buhok ko nimo. Pati ako galalain. Michael John Season. Good evening, Som Brian. Okay, ako na. Sige, balik na sa atin. Last 8, Jess. Kulpaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Bayang Morden Action Firing Line. Antes kita magdraw diretso mga ka-aksyon, manamyaw kita gamay gid lang ayo onto si action no. Unahon ko ni gamay ang natabo bala sa Lakuan Himamaylan no, ining isa ka 18 anyos nga nahulog sa bubon. Pero good evening Action Bray, gamonitor man kami diri sa barangay Nagasila Carlota, si Muray Pacadlo. Naga-monitor gid sa DYEZ. Salamat gid ra sa inyo. Halin sa kay 3569, good PM Action Bray, diri sa araw pirmi may bulang sa may kampo lang sila nagabulang. Abi Station 5 sa araw kuno pirmi nagabinulang ara sa tunga sang katubuhan. Halin sa kay 8053, good evening Action Brian, hindi na tama mag-o kay diri sa amon gani bisan bawal nga pangita gid indiya para makabulang lang. Likod lang ka pulis ginabantayan. Kung madakpan mo ni sila kaluluoy. Halin sa kay 6858, good evening Action Brian, hay alay may palakat na daya nga ara sa pwesto sang lokal nga LGU. Nano na bisan no kapauntat sang pulis amo na nga panahor. Sige Japon na hindi na mauntat kon hindi madakpan ang puno sina tumpak kagid. Ahay. Halin sa kay 0229, good evening Action Brian, tamyaw ko lang tatay Jesus Piamonte sang Mina San Jose Sipalay, halin sa bata niya nga si Ronnie Piamonte. Sige, ang bulang niya, kabalo ka ang bulang, kumadakpan ka Action Oliver, matulog ka man niya overnight, pwede ka na puli dayon mo, amo na wais lang hadlock iya magpamulang. Bisan kasuhan pa sila, available man, kagamay sang bill mo kundi, okay lang, amo na nga ang bulang daw, hindi gidya mauntat-untat. Action Firing Line. Pero dali gid lang ha, ading sa man kay interesting story man niyo. Lines of Firing Line. Sa aton nga linya, Police Major Romeo Vargas ang Himamaylan PNP. Sir, may gabi dira sa imo. May gabi Action Brian, kag sa tanan nga nagapamati sa imo programa kag sa Action Radio. Yes sir. Sir, sugiri lang kami sir, paano no to natabo sir nga nahulog sa bubon ining 18 anyo sir man? Bali kagay na sir san aga mga alas 11 inin 18 years old nga na-identified nato na si Mike Agapan isa Sasun. Bali 18 years old ni siya kag pumuluyo sa Sitio Balabag, Barangay San Antonio, Himamaylan City. Na kita ni sa sir sa sulod sa bubon. Sa bubon dito sa ila kay sa mga nasitisan aga kagay na sir. Bali nagasagob ni sa tubig. Sa dira man sina nga bubon nga lapit sa ila balay tungod nga pang nagapanglaba. I see. So sa among investigasyon sir, ang ila bubuni buho lang niya sir, wala ni siyasan mga tampurong na balang sa sulod. Duta lang ini sir, duta gid lang. Duta lang tapos gamay na ni sir ang buho, tapos may ara ni sir san daw puli na bala sir nga ginabutong-butong ang timba. Okay, timba. So tungod kagay na madanlog ang duta kasi itong ulan-ulan ni sa Himamaylan. Kagway man ni sir mga kudal-kudal sa palibot ya nga duta lang siya galiway sa angat abi sa duta mo na Wala sir, nakabutang lang sini sir sa kilid daw mga tapi na bala sir nga daan na bala. Di madanlog na siya kung sige man ang ulan-ulan kay tungod. So kagay na sir san nagamintas nga timba siya according sa investigation namon nga pag-uyat niya ni sa timba naalang-alang siya. Mali na nadanlog siya, nag-upod siya sa timba padalom sa bubon. Ano kadakong timba yo sir man? Baldi na bala sir. Baldi na ginhimo nga timba. Tibog at gid galing unod sini. Yes sir. So nahulog siya ito sa bubon, may kadalom ni sir nga more or less 30 feet. So mga 15 feet man ang kadalom sa tubig. So natingala niya pamilya kung di na siya, kaya nakita man lang sila nakapanglaba. So ginpangita siya kaupod ang mga neighbors Manila. Sa paglantaw nila ito sa sulod sa bubon, ato nila sinilas nagalutaw sa tubig. So ang ginhimo sir sila sa water pump na motor kag para mapahunas ang tubig sa bubon kag dito nakita siya sir nga wala na sang kabuhi niyang biktima. Mga pila na ihan guro sir ka oras antes siya nakit-an sir? Bulubanta so, sa sir, mga 4 hours dito kay alas 7 siya nakita na naglaba. So na-retrieve siya ang body niya sa sulod sa bubon mga alas 11 na sa aga sa disimdate man. So mini naghalalabok na ni sir ang lawas niya? Posible? Yes sir.
Yes, sir. Tapos gindala niya sa Action Brian din sa Governor Gatuslao District Hospital para galing luckily she was declared dead on arrival by Dr. Maria Socorro Hype, an attending physician. Aha. Sir, pagka recover sang lawas niya ato na gid siya sa pinakadalom gid didto or galutaw-lutaw lang siya sir sa tubig da? At ito pa sir siya sa sa dalom. Sa dalom ito pa siya nakita kay nagalutaw lang sir iyan lang mga chinilas. Amo to nga nag-doubt ang pamilya nga ang ila bata ato sa dalom mo to naging idiyahan nga ang tubig mapump bala sir pa pagwa nga paagi sa motor. Wow. So timba sir, di ba may higot ni saya? May higot? Mahigot ni sa sir na naka-attach sa puli nga nabubutungon mo lang na siya para mag-anan imo pagtimba sa tubig sa bubon. Tapos ang yang higot sa babaw sir nga ginauyatan wala gini matabid sa mga puno sang kahoy da or ano nga sistema? Wala gid no? Bali ila lang niya sir improvise na iba na sir nga gimbutang-butang na ang balabag amo na. So ano lang na kaya lang sir na siya na alang-alang siya bali sir tungod ba bugat ng timba mga nadalaan iya per siya sa padalom. Tungod dadanlog siya. Anong sistema sir, ulong sa dalom or tiil una slide sa padalom to sir? Bali sir na una niya ulo. Baw, disgrasya. Padalom tapos ano pa ni sir kay ang ba sa bubon gamay. Gamay gid. Amo na nga bisan kabalo siya maglangoy. Hindi siya makatiyog dayon ilan paano yan niya ulo pababaw. Hindi siya kaliso abi, no? Hindi siya kaliso gid. Hindi siya makaliso Action Bayan tungod kung ano daw gamay gutok ang ilawas nito sa sulod kay while na nagadalom ang bubon nagapagamay man ang buho. Gamay ang buho niya muna. Din ang source ng tubig sir sa dalom lang ito sir, no? Dalom lang ginayas ang kuan niya. Yes sir, ang pinakatuburan niya sir. Pinakatuburan niya. I see. So subong sir gin sirado na gin tampukan na anong sistema na patya na abi? Bali ang bubon nato sir. Bali gin purayo ito nila nga gin saradan anay kay gina-eskaso nila ni ang bangkay sa nila bata. Grabe. Anyways, sir, salamat gid sir sa time pero base damo pa ni sir nga kaangay dira nga mga styles ang bubon-bubon sir anong imo sa ni panugyan dira sa Mamaylan sir. Bali kung may mga ari pa sini nga amon nga dapat kung may bubon gidman nga pareho sini nga wala sang kudal dapat kudalan naton. Para maging safety naton mga magakuha daya sang tubig. Para malikawan naton ang insidente nga matabo nga pareho sini liwat sir. Yes, or mga ayos labulig sa barangay basi maka-provide bisan isa lang katamburong sa pinakababaw nga porsyon bla sir no? Pinakababaw lang. Yes sir, or kung ano man matagaan sila sir sa jetmatic na bala sir? Isa inaya secure ginaya. Oo, bumba kan lang abi. Yes sir, sir. Sir Vargas, madamong king salamat mayong gabi sir kag mabuhay ka sir. Thank you again. Welcome sir kag thank you very much man. Yes sir. Action firing line. Ay porte yan no. Halalong gid tagay Mamaylan. Once nga may amon ni nga bubon, piho ko kun anong trend da amo man sa ibang nga mga lugar da, mga buro barangay da. Ti halong gid kamo no. Butangan nyo gid sang depensa kay kabudlay sang sitwasyon. 18 anyos. Pulo pang labalan to tani. Ti na slide. Baw halalungan no porte yan. Sige, last 8:20 na. Before karok action day sa Lazar, unahon ko lang niyo kay para matapos ang istorya. Maramdaman niyo mga kaksyon atong babayi nga nagabusong sa syudad sang Bago. Pagkatapos ang protocol subong kung manog bata na action Oliver asawa mo, ipa-swab test gid siya antes dalon sa ospital. Agod mahibalan kung negative or positive ini siya sa ginatawag naton iya nga COVID-19. Action firing line. So ining pobre nga ini nag-positive mga kaksyon, no? Nag-positive ining nasambit iya nga babaye. So ginhimo, ginkuha siya sila balay, kag gindala sa isolation facility mga kaksyon. Kag once nga lapit ka na magbata, ginapreparar ini sila nga dalon sa Cadiz City Hospital o Cadiz District Hospital kay didto na ginapabata Action Oliver. So during that time, ang ining babaye nagreklamo na kaya ang iya sining entrance nila ara na sa 3 cm. So mining gabatsyag na gid siya managbata na siya, no? Gapasakit na in short. Hambal sang be hurt nga buwas pa ni siya mabata.
May eksperto to nga nagkadto nga naghambalbuas pa rin siya mabata. Ang natabo, goroti ang asawa, naga-text sa bana, naga-communicate. Ang panugiron, maybe sang asawa ti, duway kudig na timan masyado, basi ano matabo sa akon di. Ang ginhimo sang bana, nga naka-quarantine, naka-home quarantine maning bana kagabataan pag ginila, kiti hindi pwede magwa may positive asawa mo, ginrisgo sang bana ang kagalingon niya, nagwa si Action Oliver sila balay, ginkantuan niya itong asawa ya sa isolation facility, kaginsugal yung kagalingon niya. Ginpapirma to siya sa kasulatan nga sulod kade, nga kung isipon mo gid gani, hindi siya, kung ang health protocol ang paghambalan, bisan magkinaano, ang ara dira nga nagabantay sa isolation facility, hindi mo gid pasudlon ang amuni nga mga tawo kay negative ang asawa mo. Action firing line. Butang taba abi ang asawa gabusong. Ti gusto sang bana nga makabulig to ti health protocol di nagkadtong health protocol dira. Ti dito pa lang dani foul na tumo. So ginpapirma sang kasulatan para makasulod to siya. Kay kung wala nagsulod ang bana, entonces ang asawa. Action firing line. Dra lang ko hasta. Kay kabalokan na interview ni Action Eden ining bana sa nagligad, tiya mo ning padugiron. Ang interview naton kay Madam Nona naman niya Abonado, amo ni siya ang in charge dira sa isolation facility. Nga daw wala pa nagasugid sa husto ang bana. In short, do gabutig bing bana abi. Kay pasugiron mo di ang sinona balyan dia ano pa bata na sang asawa niya ya ang iya sining mga ang iya nga nurse kag iya nga midwife gid yang ato didto na assign didto mismo galing hindi siya kalusot sa akon kayo may ari ko ya record yang bana sa akon ipadala yo. Okay, nag-abot na nga katabo di Action Oliver ang bana lang una nag-abot ang midwife ang nurse waay tibisa na nung alalis so din reklaro gid yang nga way nis lagin sa paktudo. Nasa din ka mo tali mga drugs ka na din. Hindi ka mo. Hindi ko no. Hindi, sa mga sa ano. Sige kayo na po, ano, muna na po, kung rin pusot. Midwife ni? Importante na kayo bin. Action Oliver, bisan nung akig sang bana, wise laga bato, kaya nga, sala nila mo. Oh. Tapos na bibig ko na. Tapos na. Wow, ang bataw. Hindi makakapon. Hindi na maguna. Yeah, hindi mo na. Pwede ka dito. Dito na po nga OS. Oh, gareklamo kay way gamit. Ano mamo? Wala, ano kami di mo nang pagtratar mo. Te? Hindi na niya bias nga pagtatar sa mundi. Mo ginamambal ko yan. Kaya kami din nagpa-quarantine para amon sining ilang matapos ano. Kaya ada daw kuan sa drama sa BOS, hindi ko may tapos sila to. Ay, Jen. Hindi mo ko nakasulod mo, hindi bago lang ko din nagsulod mo. Bago lang ko din nagsulod ng... Hindi, singit lang ang kuan. Ang... Kahapon, midwife oh. Bago lang ko din nagsulod, nag-voluntary na lang kong mamasulod. Di para nakita kong sitwasyon, hindi gid mayo. Kung siya gali lang, di isa kag wala ko nag-voluntary sulod. Wala galing ino lang ma. Kung wala ko din nag-voluntary sulod, paano ni siya nag-ano na di siya. Kung ini ang sadya, nakikita niya ako yung di ko mag-ano sulod. Hindi yan, ay kalma. May diaper ka na. Kung wala ko din nag-voluntary sulod ya. OS, hindi just OS kami. Pwede yan nag-voluntary sulod niya mo dito din pagkanin. Ang ano, ang balisa na to, mga OS na to. Kaya dala lang sa nurse. Singgit lang. Singgit tayo sa?
sakit pa, wala. Ginano ko na. May kilas ka yan? Wala, hindi ko kita. Kaya nga, wala nga Google, gano? Wala mo mo. Wala na sakit. Mati mo na. Wala matadiga ko nung ano? Pero hindi nagvoluntary sulod, ma'am. Nagbata lang asawa ko. Wala, gid. Ngayon, sabi ko, ako yung Google. Video mo din. Ako yung mataray rin sa imo. Ano sa bata mo? Yung bata. Hindi, alam mo. Naon, ko na. Kalo, gid. Ha? Sige na po yan. Ako lang Google. Ay, para makita ko. Ay, dahil nagbata na ni Day. Ay, hindi ko galit. Yaw, paano ka? Wala na to, eh? Wala, di pa magitagamit ko. Panuwag ko sa sen. Ano yung panuwag ko sa sen? Dali, napako ka panuwag, ma'am. Sige, ma'am mo. Wala, Lydia. Ano yan? Wala, ano, Lydia? Sige lang, din matapos na. Kinuwala ko man sila sa hindi ko kagiyo. Wala kang gamit. Ano, ma'am? Ako yan, nakita ka ng sitwasyon. Sige lang, tapusan ta lang ni. Jen, sakto na na. Tapusan ta lang ni. Jen. Tapusan ta lang ni ate ko yun. Hindi ko yan mapantang yan. Kunwari ko din, ma'am, nagvoluntary sulod. Ano yan, natabok? Ha? Kung mo nagaling ka, wala ko nagvoluntary sulod na nagkato. Hindi nakakasiya. Ano mo natabok pala? Ha? Kumuna na yan. Kumayan mo sinyo. Kaya, ito may plastic. Bingan. No garbage. Kuwari ko yan nagvoluntary sulod eh. Paano? May trapo ka din. Kumuna na yan nga. Kung ikwenta ko, yan nga question. Hindi sinugit. Jen, ito ka na na. Jen, atay ko ng tanang mo. Puso, tanang. Bilang duro, balik mo na din. Action firing line. Kabalo na gid kamo nga manugbata ng tawo, way kamo yung mga gamit, way kamo ga preparar. Oh, tisin ano bing dapat mahambal na tondri abi? Gin-replay ko na liwat. Actually last week na replay ko na ni. Kay gusto ko lang ipabati kay Ma'am Nona nga mo ning katabo didto. Hindi tayo magsugid sa mga hindi magkalaamo. So batian ta kon ano kapait sa sitwasyon or sitwasyon sang bata nga naga tinormal man isang bata nga bago gwa gahibi. Pero ina balang mabatyagan mo gid kung ano ka pait sang sitwasyon. Ang asawa nagahipos lang, ang bana mo tong nagawakal. Bisan ano nga wakal sang bana Action Oliver, wala gid may ibalos nga istorya si nurse kag si midwife Kaya nga kapalpakan mo. Action firing line. Tiya ba kung midwife naghambal nga dahil nagbata na di siya. Susod dira pa lang gali, way gid sila ga monitor. Pagambal pa lang to yasang babae nga 3cm ka nagali, manugbata ka na. Bisan tiniran mo na sa gwa sa pirtahan Action Oliver mo. Di ba, actionan? Tiniran mo da, luliling-lingon mo da. Health protocol malala kang hakson mo ganang bayi da. Wala. Hasta nga na bumata, kag tsak tutong bana, kung wala voluntaryo ang bana nga nagkadto to, impas Ano yung sitwasyon sa asawa to, siyang turi sa magbulubun ato kay grabe ng panawag liway, may gasapak. Action firing line. Pero subong nga gabi babati ko kay nga si Mayor Yulo Makaksyon sang bago, kabalo ko hindi ni siya gusto mag-tolerate sang amo sini nga mga akto sang iya nga mga mendra. Pero suno kay Mayor, siya duway man niya manabasa kuno ni Mayor tong report. Siya do na tatapan gin man tusla. Sige sa paway man to nagreklamo ang tao sa akon personally. Ikaw nga bana sir basi nagamonitor ka ta kadto kay Mayor. Kay para ma-aksyonan man kay dili ni masulit panghitabo das bago da. Aring interview ni Action Boy Duran kay Mayor Yulo sa porosyon nga ginpamangkot ko na natong kaso or ining problema ang natabo da. Mayor, mamangkot lang ko Mayor. Ato bala ang isa ka kaso sang nagreklamo diring tapos kamo na lang da husgada yon ha. Ako'y mamati na lang ko sa inyo ha kung nanong dang tanawan nyo. Isa ka kaso sang nagreklamo diring nagbata sa quarantine facility. Naka-explain na ang concern sa tong midwife or nurse or so whatever. Naka-explain na. Pagkatapos gid siya to gina-furnishan ako na sang ginatawag nga incident report. Okay. Dito sa incident report na yang nabasa ko na ginhatag sa aton head sa quarantine facility kagang mismo nga midwife nga nag-attender do positive man yang ilayang report sa aton nga ginatinder nila ang pasyente.
So wala ko ka baton sang formal nga complaint. No? Nawala. Oo. Wala ko ka baton sang formal nga complaint kundi ang akong nga ginabasihan ang incident report lang sang quarantine facility. No, pero siyempre of course gabati-bati kita kay pilaman sa mga abyan naton sa radyo nagtawag sa akon. Amo man ang sabat ko sila nga sing ko may incident report kag may proseso mantaya sang complaint, no? Kung gusto kayo magreklamo, may proseso kita na kabalo na iyang taga bago kung ano sila mag-complaint nga makalapot sa aton kag may imbestigar naton kag tagaan sang nakahigo nga aksyon. Okay. So sa pagtanaw nimo magluwas nga wala sa sang complaint, daw satisfactory man ang explanation o incident report ang bigin submit sa imo. So submit. So do wala ko bla basis nga ikanon pagit padaluman ta pagit, no, kay kung sa tutuod lang nga malain ginang pamatsyag sang pamilya to napadangat ng nila tani sa aton taratapan at least or sa akon mismo kita yang nabirto mo lang niya nga aton nga pertahan anybody ang may kinanlanon welcome niya magsulod sa aton opisina. Okay. So sige anyway kuan naman to complain meaning why ka mo reklamo glito ha una pa sila sa media sa reklamo why basi may jutay magid nga kakulangan pero na explain man mayo sa ila siguro na satisfied naman sila sa explanation sa aton nga mga tao dira. Alright. Meron nga firing line. Okay, amo na to, no? Why ka mo nagkadto to kay Mayor, si Mayor mahulat ba lang sa reklamo mo, no? Pero ti Mayor, kung concerned gid kita, pila lang gid pagaduan tao mo tong mag-asawa ni kag interviewon man ah. Kung concerned gid kita bing hindi magkuan nga lan tada sa mo nga sitwasyon, pila lang gid pagpangita sinada dinis lao. Pang kutatos lang yung tabo gini sa ilaman. Kaya kung mabase lang tato karon niya sa investigation sang ni Nona to karon ti paboran niya gito yung tao ya. Action firing line. Dili pa lang sa interview daan sa Action Radio di. Daw sala pa ya sa mga pobrito nga daw di ba kalulukoy na to? Daw napakon pa ya. Ay suskote sige. Interview mo sa kuno sa ibang nga media man. Di pa mangkot na ibang nga media to naka-interview sa banan. Action Brian Warden. Action firing line. Pero tayo salamat gid nga okay na ni siya. Kag akon okay naman to nga asawa nga nakabata ti okay na lang to na. Importante nga nakagwa ano ngalan sa bata tuman. Way patugurong bunyagan nga lanan tatuguroy no. Si isolation facility. Action firing line. Nga lanan to siya sang beda problemahan ni Mayor da. Action firing line. Las 8:34. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ako si Dr. Faye Abigail for May gabi lang, Girans Barila, monitor kami di asawa ko diri Villangela Jessica Barila kag nanay Tema ang tatay Puliod sang bagaa sinigaran tanan nga family Barila. Salamat gid. Uy, kumusta to si Sir Barila man? Di to subong man. Girans. Okay. Anabil Abok, Aksobray, listening right now via FB. Salamat gid. Nami ko no buhok ko. Thank you. Si Sir Barila din na to ayhan. Buot pulis to. Nami interviewon. Ralston Zaragoza, Action Brian, may gabi kag paimbestigahan gina both sides para fair. Mary Jane Balio Alio, Dennis Richard Tiboroma, ang disgrasya unay man tuod sa lawas ta pero kita mismo gauyat sina. Action Brian kon mag-uras ang kapunanon, mga dalagyo nga salakyan maglinabay di San Enrique do mga naga-drag race na, pirmi dalagko pa ng salakyan ambot na lang gid. Tiyan mo ng mga driver kisa nga mga irresponsable gid, no? Jenere Batilier, tamyaw na lang tanan nga taga Kagaykay, taga Kagay, Kamindangan, si Palay City, permigid sila pamati, Action Bray, paborito ginila ang Action Radio Bacolod. Salamat! April Montero Palma, Action Bray, sa liwat hinay lang parehos lang na sila may sala
may sala, di na lang sila magbasulay. Gani man. Renz Tuario, good evening, Sobray, watching live at Belia Arte Condominiums. Liog lang great Barangay Kapitan Tuario. Akon wife, Rhea Tuario sa Amon for Kids, sa RR, aming Princess Kagzeya. Bag-ulan ni si Tuario kat chat liwat, busy kag Euro Sir I. Jovi Monares is watching with you. Good evening. Salamat gid. Roth Kusawa, nagamonitor man. Earl Mateo Datuon, Clarence Soto, Tan Robert, Jan Datuon, Rap Coscolwela Kumla. Johnny Calvo Espadera. Good evening, Sombray. Gina-shout out lang da ang mga MDRRMO sa La Castillana. Thank you, gid. Merly Dolido Magallanes. Good evening, Sombrayan. Keep safe, everyone. God bless us all. Richard Nicor Araman, ga pangagda panyapon. Salamat, gid. Alex Montesa, balaan mo Sir Bry, daw bungyod na daang dalan from Barangay Granada to Langilan. Ti plus pagid haras-haras nga pang dalas ang salakyan, ti laban-laban ang resulta. Bal David gid, nami na da Sir Bry, butangan ham kada 20 metros, 2 ways para bahar man sila. Galing kiti highway na, bawal ng hams mo. Romel Laurenio, Action Bry, great ko lang pamilya Laurenio, Barangay Bantayan, Cabancalan City, from Romel sang Bohol, naka-live akon Bry, salamat gid. Earl Mateo Datuon, good evening Sombray, shout out lang kami Granada, Charito High, shout out lang kay Mirna Datuon, kag Arthur Tan. Jertel Humayaw, naga-monitor man. Bodlay mag-drive kon San Miguel o kon impi ang ulo mo, dapat kay Jesus gid lang. Inaiya. Tumpak gidada. Alex Montesa, buhok mo Sir Bry daw kuton kay hindi. Do kanon why? Kung may combination sang 5 ka color ang gwa sang buhok mo daw rainbow kay hindi lollipop. Ikaw Montesa ka uslitan gyud si imo mo. Guripaton tagi ka kakaron. Glazer Barcelona. Good evening Sir Bry. New look, happy watching Barcelona family, have blessed night. Unad Kiber, grabe gid 2020 na pero ang poste da sa dalan, why gid natigayon aksumbray. Wala gid na tutukan sa gobyerno. Gobyerno pa. Reynaldo Hirandoy Fernandez, bastante ng driver kay bisan kun wala warning device, kung normal lang ang driver, makita yan na. Good evening aksumbray. Isa man na. Elnora Castellano, may gabi Action Bry, idol, watching live the horizontal Villas 2, greet ko lang pamilya ko, Castellano and the Estilo family, keep safe idol, salamat gid. Kay Ralyn Sabater, Princess Janelle Sabater Araman. Emel Lopez, good evening Action Bry, watching live from Barangay Tabunan, tamyaw ko gali maayo lang nga pagpamati pamilya Tormo, Sardo, Buenaventura, Dorado, Hiko, Tanan, Barangay Abonan, Bago City. Rodel Zagire, Action Bry, good evening, watching live from Ture, Annunziata, Italy. Wow. Alex Montesa, sarurot siya una ulo, hindi pa siya karol Sir Bry. Sikip dalom nga bubon, delikado. Una kuno ulo niya. Rose Gibara, yes, may continuation ang case ang babae nga nagbata, yon ang inaabangan ko gid. Do teleserye, do drama serye, ano? Bernardo Ramos, ti pila ka tuig inang bubon, hasta subong wala maaksyonan sang barangay. Ang mo sila nga sitwasyon ti very good. Dugang lumos dira mga sirs, tuod man no. Sigurado ko si Mamaylan, amo basta mo na ganing amo na nga sitwasyon abe sang kalabaan tubig, halos tanana pareho na. Do ako gin maghibi sang pagkagwa ko sa taguangkan sang iloy ko. Baw, nga pagwa mo, kabalo ka naghibi ka. Tunto gini montisa ni mo. Kativer, Ralston Zaragoza, amo na subong kakatabo, wala na sila, pasilabot. No pa. Bings Gidagumboy, good evening Brian, watching live from Villamonte, New Loc, Action Brian na. Shout out lang family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana, stay safe and God bless you always. Salamat. Nami pasakaan kaso na dapat kita ni Lorena Gela
Good evening, so Brian Morden, kag sa tanan nga staff sa Action Radio, especially JM Baikin. Action Brian, wow, sino niga kwan? Lorena ngala nyo, Lorena. Sa tanan nga pamunuyo sa Purok Progreso, Barangay Takuling. Ay, imo guro na pamilya nonoy. Oo, ari lang dito to, JM safe na safe gina di saya. Oo. Especially lang ko no, family Gela. Tsakto mabasa ko? Amo na? Diri sa Purok Progreso, Takuling. Thanks, Action Brian, more than God bless. Salamat gid Lorena. Maribel Alejandro de Vinagracia. Good evening, Action Brian, na patulfo. Oh. Action Radio lang Nimya Macariola. Sir Brian, hindi gid ko conforme sang sabat ni Mayor. Kadlaw na lang ko. People Pursley, Action Bright, tanigin pasira na ang klinik o sentro kung waay malanggid galamiton kag ang midwife kag nurse daw kanami pang hindi sa isolation facility to siya kay ang asawa nagpositive na mo. Oo. Ang pulos ang ila tinunan pagnunumpa pagpanumpa ano ang pulos ang pagsweldo sa ilabi pag-resign ka mo da kun amo man abi pag-resign ka mo basta iya gani gobyerno hospital sentro way gid pulos. Nonoy Castaneda, Action Bray, kabuot gali kayo kay Mayor no. Baw bulahan kagid Mayor. Sana hindi na kamo magta. Dennis Richard Tiboroma, nami pangalan sa bata si Nona. Ang paltira ang Rose Guevara, wala tupa gali. Oh, Mayor. Hindi ko namiyan. Tani ambal ni Kusawa. Tani bisan hindi magreklamo ang pasyente kagin balita sa radyo dapat aksyonan nila. Why reklamo Carmelo Garingo, good evening, Action Bray. Monitor lang kami diya. Search McTown, Action Bray, good evening. Baskog ka hirdo mo ba? Taba? Daw F4. Monitor lang kami ni Ariel Magbanwa, John Magbanwa, kag King Magbanwa sa Inigaran. God bless. Salamat. Maribel Alejandro de Venegracia, Action Bright, tani ikaw na lang si Mayor. Concern gid ko ya. Pro public service ako iya, as in galain ginang buot ko basta may ara sang gina last two, may ara sang amusin ang sitwasyon mo. Ay, sus ko. Kulbaan mga nurse kag hindi man gali si Mayor Akiga. Nami sila patulfo. Lain lang kung umabot ni kay Tulfo. Sige. Las 8:44. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Firing line. Before Action Dale Salazar, sinimat tiniyon, manamyaw ko gamay gid lamang, no?
Good evening, Exxon Brian. Ako hindi ko believe nga kay nga punggan ang tao nga magbisita sa ilang minatay sa patio pero nga wala man ginapunggan sa bulangan nami, no? Ginapanakop nang sa bulang. Amo ni ganiyo punggan ang tao nga magkadto Action Oliver sa patio pero way mapunggan ang sagi ka pinaligo sa mga beaches. Action firing line. Ang puntataytay gapo naglabay ko to sus ko buta ang puntataytay Action Oliver ang observation ko wala gid sila ga-observe sang ginatawag nga health protocol. Action firing line. Si Barangay Kapitan Lea Palma ambot yung galibot ni siya da ka mga barangay kagawad ya pang saway-sawaya manakap imo na jurisdiction da. Action firing line. Alin sa kay 8790 Action Bri mayong gabi mayo sa midwife kag kay Mayor Yolo kag si Dr. Drilon Corazon Locsin mayo. So, hindi na ako Action Radio City Hall report. Yung mga sakit sa text nyo. We have Action Dale Salazar, Balita Kapitolyo. Kon BCG si Action Dale, good evening. Action Bri kay nasangod to, nagbiyahe na pabalik sa Metro Manila si IATF Visayas Chief Implementer, no? Retired Major General Mel Feliciano, ubod man ang siningawas Action Bri matapos ang duha ka bulan nga pagtiner diri sa may syudad sa Bacolod para buligan ang LGU sa campaign kontra COVID-19. So, ang palayag diri ni Bacolod Vice Mayor Eltid Familyaran sunod siya di magapoden sa gihapon ang mga daily huddle call meeting sa Emergency Operations Center nga muna siyang gin-introduce sa gin-establish ni Sir Feliciano ang nga sining asawa nga gin-sunod man Action Bri no nga strategy dito sa may syudad sang Cebu. Ginpahayag sa Vice Alcalde nga pisar nga naganubo sa karon ng COVID-19 cases sa may syudad. Kasang October 31 Action Bri, may kita sang 9 COVID-19 cases. Magpago ini nga kaso. Hapon nga daw November 1, may 6 cases kita Action Bri nga na-record no, diri sa may syudad. So, ang badri ni Vice Mayor Elcid Familyaran, ang pagnubo sang COVID-19 cases, wala niya nagadepende Action Bri, no? Sa mag-asawa nga Feliciano, wala man nagadepende kay Mayor Bing or sa mga city officials, kundi yari ni Action Bri sa disiplina sang tawo pagi sa pagsunod sa mga minimum health standards kag health protocol nga ginapatuman Action Bri isang gobyerno. So sunod diri kay Familyaran kabay pa nga pesan nga magbigya diri sa Sir Feliciano ma-apply sa gihapon no sang mga Bacolodnon ang mga protocol nga sining nga ginabilin para tayo yon no nga single digit ang ma-record nato nga COVID-19 cases diri sa mga syudad sa Bacolod. Ari tingog ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Past 2 days, po kita, nag-siyam, ang dati kalabanan, tani subong mga cases, healthcare workers, kwan sila high risk sila. Pag isa, lutsan ka. Oo. So, nag-hope ita Vice nga ma-maintain bisan wala na ang presence ni Sir kag ni Mang Feliciano. Yes, ang linting or sustain sa atong tanan, hindi kay General Bell. Oo. Hindi kay Mayor. Hindi sa EOC. Masandig na iya sa atong pagtuman sa health protocols na gina-pa-implementar sa gobyerno. Action Bri, ang chairman sang local IATF no kay Familyaran no si Ma'am M ang city administrator kag executive director sang EOC ang maga-preside dira or magapanguna sa EOC Action Bri kung wala si city adti kunara si vice siya man. Ang subong Action Dale na kita ta nagiban nga nagnubo nagiban ang numbers ang cases every day. Dapat tutukan naton subong kuan naman no ang padayon nga may patay kada adlaw Action Dale nga dapat way naman tani patay diri naman matutok not totally 100% kumbaga tagaan man ni panahon nga dapat way naman patay Black Action Dale. Yes, Action Bri. So subong kaning adlaw November 2 say 18 no ang bag-o nga COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod. Bisan Action Bri nga wala direng mag-asawa nga Feliciano padayon ang pagpatigayon sang surveillance testing sang EOC kag LGU sa Bacolod kag pinaka-latest diri nga undergo sa RT-PCR test or surveillance pool swab testing ining mga butcher no kung manog ihaw sang baboy dito sa area sang AVM Bernardo Slaughterhouse Action Brian ang mga meat inspectors sang syudad. Susubong adlaw 98 no 98 sa ila ang ginpaydalom sa surveillance testing kagati ipadala nila ang siling specimen sa may Cebu kag ginapaabot nga within the week magwa na ang result Action na Brian Action din si Bogi dyan na padala no
Basi mapamangko tada buwas, kumusta na ning molecular laboratory tadiya sa Corazon Locsin? 20 million ang gin-donate sa city da? Oo, kay before Action Brian nakamuno na mo no, si Dr. Jules De Leon sa media interview nga gina ang mga test kit nila ginaalat nila for health workers nga mo sa karon ang nagapanguna sa hospital dira Action na Brian. Do hindi naman nagro amo sila nga para lang sa adlaw sila swab test la dapi lagi ka bilog health workers lalin sa nagligad tuhaw asa subong. Kaya basta sang nagumpisa ang surveillance testing sa mga market vendors dito gin Action Bright sa Cebu. Even nagkanda kita sang mass testing ato lang kay former Congressman Benitez sa Cebu man to Action Bright na laboratorio. In short, bagay pulos ang 20 million sinong tagiya sinaw publiko tapos subong pilalang tigpipilala ng makagamit sinada. Di ba? Yes, Action Bright. Pero may ara gin man to sang launching Action Dale no? Dira sa may Corazon Locsin. Ano ganun tsura yung sinahaw? Di man kudan ka kilala gids na? Ara siya Action Bright ang facility daw, ara siya sa ang daan bilang emergency room daw dira ang way. Ara dira makitaan ang molecular laboratory no sang regional hospital Action Brian. Okay, matingala man ta sa Bacolod ang may pinakadamo swab test mo Bacolod. Tapos padala mo to sa Iloilo, Cebu, Silay. Yang sila ganidan di nakatamwa na kung isipon mo gid bilog negros draman guro na panghaboy na po sa Bacolod di para lang sa health workers nila da. Depende Action Brian, abot lang pa din sa mga pinaka-latest dira nga development. Pagitaon tabing agreement sina di ko nabutang di for health workers only be basi mabutang mo da guro para sa publiko na kundi ayon ta na da nga sagi matato ka kita mo gadugay ang result kay nga mapasibo ka pa imo iya. I-check na Action Brian ako na nasabo ang pinaka-latest na mga sitwasyon sa molecular laboratory sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Do ikaw lang ginaguro Action Dale na makasusurya na kay Doc Drilon Gorogin. Action out bahala. Friendship na sila mo. By the way, Action Brian, ang tingog ni Sir Executive Assistant Ernesto Pineda. Mga 98 mga boosters sa kuan sa mga inspector sa Bacolod Slaughterhouse. May proposal naman to ang sa mga food deliveries. Kurihon ta namon ang mga ang gamanit ng mga food deliveries. Siyempre ay portion lamang sang tingog ni Sir Ernie as to the schedule sang swab test or surveillance testing sa mga food delivery services ng mga Grab, mga Food Panda. Wala pa Action Bright. Ginailapas ni gina-finalize sa gihapon sang EOC. So, ining pang swab test ni na isolate ni sila anay or hulaton? Action Bright, nang since hindi man sila close contact, pambal ni Sir Ernie, pwede sa gihapon makatrabaho Action Bright sa slaughterhouse kag that's the time lang kung may mag-positive in kaso pangitaon sila i-extract Action Bright kag magkandak sang rigid nga contact tracing. Sige Action Dale. Dra lang ko na hasta kay may ari kami gali katungdanan pa na Action JM gali na lifat kami. No problem Action Bright. Salamat Action Dale. Mga Dale. balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Basila inon nyo naman tong pamangkot sang molecular laboratory ha. May ara ko isang authority Action Oliver nga magpangita, ikaw may ara ka man. Aton to ya kwarta mo. Gin-provide to ya sang gobyerno para gamiton ta sining pandemya ngayon tapos ya. Doon di ta mga angas sagi pa tayo padala si Buto man. Action Firing Line. Dali bla kay mga hatag tabla kwarta yo, magabot ka diyo. Oy, okay, dali lang niya, dasig lang niya, no? Magabot ta di sinimatin niyon. Ari na, Action J, may ko na bahala sina, no? May pa ka-intro gali? May intro pa ta? Intro hiya na isara. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ginaparing naton sinimatin niyon, ano? May maninga oras so kay parabalaan tagid ko until nagaring na subong. Kabay pa nga magsabat ini. Why? Hello? May gabi.
Hello, sir. May gabi. Hello? May gabi, sir. Oo. Sino ganit sa pasensya ha, akong nanawag pero ako mamangkot sa imo kung sino imo ngalan. Sino ngalan ta sa linya ta, sir? Sino? Apelyido. Siri Bulgara. Ha? Ano apelyido? Bulgara. Edad. 50. Taga diin gani, sir? Mansilingan. Kompleto gid ba, no? Alangan malimtan no pangalan mo kag edad, no? Kabalo ka kung sino nga tawag sa imo? Sa radyo. Bati. Tidaog ka na iwan. Oo, why? Pagambal mo action radyo, why na duro mo ah. Daog na dayon ah, di ba? Tani ba order pa ko na sa negosyo mo ba? Oo. Sir, congratulations. Nagdaog ka sa 500 pesos. Oo. Galing. Oo. Kag isa pa, kay bago buhok ko, gaan ta ka sang 50 pesos nga load regular. Okay na sa imo? Ha? Oo. 550 batunon mo pro load ang 50 ha, pabuton mo lang ang load ha, regular. Sige. Kaya salamat, Ged. Ano mo rin 500? Palibog so. Nan, kabirego na mo na daya. Sige, salamat gid sir ha. Hulat-hulat talanda ang information sa imo ha kay para pabaloon ka namon paano mo kay mo kwarta. Kag padayon lang pamati sa Action Radio. Salamat gid. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Action Firing Line. Amo ni ang style ko Action 11 mangita ko dahilan nagligad birthday ko to mo. Isa ka lechon manok. Subong bago buhok ko regular nga load 50 pesos. Pangamoyoon yung gilperting may tawag di sa firing line ka mo magabutan. Ay, sabi mo kung 50 lang nga load, tistingin nyo bilibot na buwas bilay sa kadlaw sa Bacolod, di mo kita ka 50 de. Ariyo, may tisi mga kaksyon ng alkaline nga vitamin C na pamatud ana sa mga eksperto nga mayroon sa natural nga antihistamine properties. Ang may tisi nagabulig para pa-control sa tanan nga mga allergies pag sige. Naga-monitor man si Rimatinion mag-aksyon, ano? Si Inday Karen. Salamat gid sa pag-monitor. Si Mr. Romo Pasaporte Araman. Obra sa ako, di padala sa mga chika babes niyo. Di man nagsasama. Kag sinong Alex din ang dinatong imo chat no nadula nung haw. Sige pakaronan pabasan ko nila ng mga argiles. Alexander Matig naga-monitor. Basi okay sige. Sige pabasan. Salamat gid sir ha sa imo sining pag-monitor this Action Radio. Ang way ko malambot basa sa inyo sining mga greetings and opinion. Pabasa na to na. Klit anay ito buwas aga maglibati kita sa Action Hotline. Dili magyapon sa Action Radio Bacolod mga kaksyon. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maglibati ito buwas sa mga pongistasyon kag oras. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!